Ginbasura sa International Criminal Court o ICC Pre-Trial Chamber 1 ang challenge to jurisdiction nga ginfile sa kampo ni former President Rodrigo Duterte. Sa desisyon sa ICC nga permado sa tatlo ka judges, ginsiling-siling nga under consideration o kung ginkonsideran na nga daan sang korte ang mga aligasyon sa mga krimen nga nahimo sa Pilipinas antes pa man nag-withdraw ang pungsod sa Rome Statute sang 2019. Ang Rome Statute amo ang treaty nga nagtukod sa ICC. Gin-reject sa ICC ang mga argumento sa mga abogado ni Duterte nga lain nga bagay ang preliminary examination kagang desisyon nga mag-authorize ang investigasyon. Bangod sini sandig sa 32 kapahina nga desisyon sa ICC, nakitaan sing chamber nga magamit gid sang korte ang jurisdiksyon sini sa kaso subong kaangod sa mga krimen nga nahimo ni Duterte sa teritoryo sa Pilipinas samtang ini ang state party pa sa Rome Statute. Ini nga desisyon nagkakahulugan nga magkapadayon ang kaso nga nagasakop sa mga ginaalgar krimen nga nahimo ni Duterte sa tunga-tunga sang Nobyembre 2011 kag Marso 2019 sang tion nga miyembro pa ang Pilipinas sang Rome Statute. Kasunod sining ruling sang chamber, isa na lang ang pending request sang kampo ni Duterte sa ICC. Iniamong nga i-adjourn ang proceedings bangod sa ila ginapahayag nga maluyang nga kondisyon sang former president nga rason kung nga hindi na ini makasarang pa nga magtindog sa trial. May mga medical expert naman nga gintugtan nga makacheck kay Duterte kag natalana nga magpasa sa ilang findings sa hingapusan sining bulan.